Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa balita, nasa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hunyo 14, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Western Visayas gin-classify nga high risk sa COVID-19. Bago nga quarantine classification sa Bacolod, Balantayan. Sa balita, national distribution sa 1 milyon nga Sinovac COVID-19 vaccines wala pa nang umpisahan bangod sa kulang sang dokumento. Tourism Department nagalaom nga makakasna ang quarantine para sa fully vaccinated nga mga turista. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy, Squalin Capsule. Klaro nga pananaw sa bulig sang vitamin A nga yara sa... Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40. Action Radio Philippine Standard Time das 6:16 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo sa Department of Health Region 6 nga high risk na ang classification sang Western Visayas kung COVID-19 situation ang paghahambalan. Sa press briefing ginasang agaging kumpirmar ni Dr. Bea Camille Filaro na talaray ngayara sa 7.12 ang average daily attack rate akon adar sa kada 100,000 ka populasyon sa Western Visayas sa sunod sang duha ka semana. Mas mataas ni kumpara sa 5.67% nga adar nga na-record sa nakaligad nga ikatatlo tubtob ikaapat nga semana. Ginakonsiderar nga mataas ang adar kung magsobra sa 7%. Medium 1 to 7 kag low kung mas manubo sa 1 na. Kalakip sa high risk classification sang DOH6 among syudad sang Iloilo, Bacolod, Aklan kag Guimaras. Samtang moderate naman ang probinsya sang Iloilo kag low risk naman ang Antique, Capiz kag Negros Occidental. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga hindi ining mag-speculate kag hindi ining mag-preempt sa posible pagsaka kag istrikto nga quarantine status sa syudad sa Bacolod. Nagpanugyan ng vice-alkalde nga hulaton ang direktiba sang National IATF.
Tinalikdan nga Domingo sa nag-issue si Mayor Bing Leonardia sa Executive Executive Order 28-A nga nagaamyanda sa pulisa sa Hospital Supervised Home Isolation para sa mga asymptomatic o mild COVID-19 cases sa Bacolod. Nadakip sa isa ka whereas kag sa ikatatlo nga pahina sa nga mando nga sa Hunyo 12 tuig 2021 may video conference kagit patigayon kaupod ang City Mayor, City IATF kag allied city officials gin-assess ang pagsaka sa COVID-19 case sa syudad, dala na ang preparasyon nga posible pagsaka sa quarantine status sa GCQ o kun MECQ. Gain pahag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga kalabanan sa karon nga COVID-19 cases sa syudad ang workplace transmission ilabi na ang ginatrabahuan nga mayara sang aircon. Una nga ginreport ang pag-positibo sa masobra 20 ka mga empleyado sa isa ka casino nga nahamtang sa sulod sa isa ka hotel sa Maydalan, Lacson, Bacolod City. Sunod kay Familiaran, hindi lamang casino ang ginapasira kundi lakip man ang mga talatapan sang gobyerno nga may marakord nga COVID-19 cases. Sa ginpagong advisory sang casino tatlo kadlaw magauntat kag magasira sila umpisa Hunyo 12 tubtub Hunyo 14. Ginpahag sang Vice Alcalde Apisar nga tuman ka strikto ang mga protokol nga ginapatuman sa sulod sang kasino. Pero ang problema bangod hindi makita ang kontra. Samtang ginpahag man ni Familiaran nga nagasaka ang COVID-19 cases sa Bacolod bagod man sa ginapatuman nga swab all policy o kung ipaidalom sa testing ang tanang nga close contact sang naga-positibo. Nagdangat na sa napulo ka mga persona nga positibo sa COVID-19 ang napablatter sang barangay. Upod ang extraction team sang syudad sa Bacolod, bangod nagpamalibad nga sayluhon sa quarantine facility. So ka Executive Assistant Ernesto Pinida base sa impormasyon, ini nga mga COVID-19 positive ang gikan sa barangay Tangob, Mandalagan kay iban pa nga mga barangay. Ginrefer na sa extraction team ang ini nga insidente sa City Legal Office para sa nagakaigo nga aksyon. Sulo kay Pinida, iban sa mga nagpamalibad ang nagpalayag nga wala man sila sang sintomas nga ginabatsyag, kag maayo pang ilang mga balay sang sa quarantine facility. Pero, ginpatag ni Pinida nga ang pag-extract sa mga positibo ang isa sa mga tikang para malikawan ang paglapta pa sang COVID-19. Nagpasiguro sa Pinida nga ilagi na tinguhaan nga maubos extract ang mga nagpositibo base sa line list sang Bacolod EOC. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpaidalam sa lockdown ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa may syudad sa Bago Negros Occidental matapos ginaga-positibo sa COVID-19 ang duha ka mga personnel. Sa public advisory sang DRRMO Bago, ginsiling sining umpisa subong adlaw Lunes. Temporaryo nga magauntat ang operasyon sang ila tratapan tubtob Miyerkules ng aga Hunyo 16. Inibangod man sa patigayonon nga decontamination kag disinfection sa office compound. Samtang mga volunteer rescue unit kung mavru ang muang mag-aakomodar sa mga emerhensya nga dapat respondihan. Pagi sa pagtawag sa hotline number 0995-840-4611 o 0919-594-6835. Gintala na buwan sa hapon ang virtual meeting sa tunga sa Bacolod CDRMO kag DPWH Bacolod District Engineering Office agud talakayon ang mga tikang kasunod sa pagbaha sa Bacolod nagligad nga weekend. Suno kay Executive Assistant Joe Mari Vargas ang cluster head sang CDRMO dapat ma-synchronize ang declogging operations sang CDRMO kag DPWH. Iniamplo man ni Vargas nga iban sa mga ginbaha sang weekend ang cover sa National Road kaangin na lamang sa area sang Purok Mabinuligundos, Barangay Sumag. Suno kay Vargas, dapat dungan ang duha ka team bangod sa pagbukas sang manhole sang CDRMO, yara dapat ang maintenance team sang DPWH. Samtang, may schedule na ang CDRMO sa declogging operation sa mga local road ag ilauna padulungan ang tatlo ka mayor nga merkado sang syudad. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippines Standard Time KBC Plus sa mga ka-aksyon na with the sodium ascorbate.
lamang sini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung ikaw may problema sa digestion. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the big... Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon
Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Wala pa nakaumpisa ang DOH sa pagpanagtag sang pinakauli nga Sinovac vaccines kinagabot sa pungsod Pilipinas. Inibangol ginaurat pa sang DOH ang pagsumiter sang certificate halin sa Chinese drug maker. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, natala pa lamang nga i-release sang Sinovac ang certificate of analysis para sa dugang 1 million doses na gin-deliver sa Pilipinas sinanikdan nga simana. Tinanikdan nga bulan ng pagpanagtag sang Sinovac doses sa mga vaccination sites. Ang na-delay man, nabangod man sa kakulang sang parehas nga certificate. Ginpahag ni Vergere nga nagapadayo ng delivery sa mga vaccination sites sang 2.2 million doses sang Pfizer nga damlag lang ginbaton sang gobyerno. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa lokal nga gobyerno sa probinsya sang Cebu nga magsunod sa COVID-19 quarantine protocol nga gitalana sang gobyerno nasyonal para sa international travelers. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang anunsyo matapos nag-expire na sang Hunyo 12 ang memo nga gipagwa ni Executive Secretary Medial Dia nga naga-divert sang Cebu-bound flight pakadto sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Una diri, nag-issue si Medial Diaz ng memo sa itong panahon nga ang probinsya sang Cebu nagpatigayon sang COVID-19 RT-PCR test sa non-tourist travelers halin sa gwa sang pungsod sa adlaw sang pag-abot sa baylo nga sa ikapito ka adlaw sang quarantine sa government accredited facilities. Ginanunsyo sang DOH nga napanagtagdang talan nga AstraZeneca vaccines ginatalan nga mag-expire subong nga bulan sang Hunyo sa mga nagkalilain nga vaccination centers. Sa online press conference ginpag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagdangat na sa 2.4 million AstraZeneca doses ang nausar sang gobyerno kag 100,000 lamang ka mga tawo ang kinahanglan nga mabakunahan. 1.5 million doses ang Astra vaccines ang ma-expire sa katapusan sang Hunyo samtang dugang 1 million vaccines ang mga expire naman sa bulan sang Hulyo. Ginpahag ni Vergere nga nalambot na sang DOH ang ila nga target. Nagalaom ang Department of Tourism nga hindi pag-i-require o kung hindi na pag-i-require sa mga masunod nga bulan ang quarantine sa mga nakakumpleto na nabakunahan ng mga turista. Sunod kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ginatunan sa karon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang nasambit ka posibilidad. Una ginmando sang gobyerno subong nga bulan ang leisure trips gikan sa NCR Plus pakadto sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified GCQ nga wala nagahatag limitasyon sa edad nga makabiyahe. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa katapusan nga balita nasyonal. Liwat igin panawagan ni Deputy Speaker Loren Legarda nga mas pabakuron pa ang pagbatuman sa mga batok sa child labor matapos nagwang report sang International Labor Organization kag UNICEF nga nagsaka sa 160 million ka mga kabataan nga yara sa child labor sa bilog nga kalibutan. Suno kay Legarda, ang pagtaas sa child labor rate sa bilog nga kalibutan ang dapat magserbe nga pandama nga mas pabakuron pa ang layi para sa matarong sang kabataan kag batok sa child labor. Kang isang anti-child labor law, Anti-Trafficking in Person Act, Anti-Violence Against Women and Children Act, kag Domestic Workers Act. Gintumod man ni legal ang 2019 Annual Poverty Indicator Survey sa Pilipinas or sang Philippine Statistics Authority nga nagpahayag nga 1.19 million ka mga pamilya ang may mga membro nga edad 5 tubtob des sa siya katuig nga yara sa child labor. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon sa may mga fatty liver, mag-DTX 500 mag-exercise, mag-count sa gusto kag mag-DTX dan sa ginagaprotekta sa mga selula sa atay kag iniman ang mayroon sang mataas nga anti-inflammatory properties nga makatabang sa dagahubag nga atay. DTX 500 capsule mabakal sa
sana nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edisyon karon nga daw Lunes, Hunyo 14 tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Tag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Good morning! Nagkotaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon